Okay, hello no mga kabyanan no. Diari naman kita no sa atong tunnel Pirot Haranista no. Magadulong naman ako sang pila ka mga ambahanon sa inyo. Bali isa lang kani ani ini ka ambahanon ang idulong ko sa inyo. Pero ihatag ko tungod sang ginapangabay sang aton nga mga kauturan nga iano naton ang mga mga chord no kung ano ang aton nga mga chord sa aton ambahanon. I-share naton sa inyo. Hindi man ako isa ka maestro sa music Galing kay i-share ko lang sa inyo ang akon mga nahibaluan no. Para nga siyempre madamo gid man ang bisan no kanami sa mga gitarista o kung sa mga ano kung wala nila ya maandan nga mga kanta mabulubod na yan man sila no. Pero kung sa bagay mga ano lang ni mga simple lang ni nga mga chord ni nga atong nga ginagamit galing ti ang iba no ang aton mga kabyanan nagapangabay gid kung ano kuno nga chord no. Ari kuan ko sa inyo ining chord sa aton nga ang pitch nato no. Dire ko ini nakuha sa kuan sa Eagle minor no. Minor lang ni siya. Ang iya nga pares B no. Ari Eagle minor no. Tapos ang iya nga upod B no. Kaga upon amoy ni nga B no? B7 no. Kaga A minor ang iyang pares man no. Kaga mo niyo. Simple lang niya no. Pwede niyo makita ay sa pira kadlaw ano ko hatag utangan gid na kon sang kwan sang ano bla daw bilang guide no nga kung ano ang pitag sang kwan mo lang niyo duha ka tulo. Tapos D. Tapos muli. O kung A minor no. O kung A minor. Puro lang ni minor. Diari no. Ang chord tining ambahanon nagatigulo diin ang hustisya. Kaya wala pa naton ni ay sa pila kadlaw naton butangan naton isang lyrics kaga butangan man naton sang chord. Ari lang ana yang bilang example naton sa inyo. Ari ang diin ang hustisya. Lamang putanong diin ang hustisya para sa pigado nga mga biktima. Kung manulog lamang sa panulog sang iba, tigay lungkulikan tapak-tapakon pa. Maayo lang iya ang mga mangkarahan kay may abogado nga ginabayaran. Bangod kun humulag na gani ang kwarta maang kung gilay yung tawag nga hustisya. Kubos kag kulang ka sa ihibalo kag hindi masakdag sa atong gobyerno. Ang hustisya lamang nga para sa pigado yara sa lamisa ginakalukalo. Tawag nga kaso kay makatalaga nagkaunat-unat kasubong sang guma. Kung hindi kumplito ang mga ebidensya panalambito na lang din ang hustisya. Man mapasulang aton huskado kay naputang lamang nila sa siguro kay
paghimo sang krimen na pinagasagsag. Kung sang pansin titor sila ginasaklag, silot nga life sentence kinakatlawan pa, bangod nagasalig kay may manugyansa. Panugyan lamang sa mga pamatanun, ang tawag nga kaso hindi halandumon. Kay ang lakat lamang sa atong panahon, ang hustisya para lang sa magkaranon. Paghimo sang krimen na pinagasagsag, kung sang pansin titor sila ginasaklag, silot nga life sentence ginakadlawan pa, bangod nagasalig kay may manugyansa. Panugyan lamang sa mga pamatanun, ang tawag nga kaso hindi halandumon. Kay ang lakat lamang sa atong panahon, ang hustisya para lang sa magkaranon. Kay ang lakat lamang sa atong panahon, ang hustisya para lang sa magkaranon. Okay no? Namuyad to no ang bahanon kagamuhayad to ang chord na to no. Ina kung lalaki ang mag-aamba no. Pero kung babae naman yang magakanta sa sini, yari naman ang iyang chord sa A minor no. Ngunit balaan mo ka bailuhanay na ang chord sang lalaki sang babae no. Kung babae ni pang babae ato kina pang lalaki no. Ang A minor o kung A minor mo ini ang iyang pares D minor. Mo ni tapos E no. Mo ni tatlo no kaga may agila bisa diri sa ano sa B man. Sa pan sa A o kung sa E black nga apple no. Mayagi na sila. Itesting ko lang mali sa kakwan. Isa lang ka-paragraph pang babae ni siya. Pang babae. Ang palamang tutal diin ang hustisya. Palsito ko. Una pang babae na siya no. Mula nang ma-share ko anay sa inyo no. Sa sininga hapon o kung sa sininga banon, nagatikulo, diin ang hustisya no. Mga tandaan nyo, pero kung lalaki ya mo tumina, eagle minor no. Ay sa sunod, kubrahan ko gid siya sang pan nga para luwas iya sang may mga nalis ko sa gitara, pagsiling mo nga muna nga chord, nga balano nila na. Pero ang buhay pa palagi kagi, kung at least ako nila.
Eagle minor na siya sa lalaki. Amutokin na. Kapay luanay lang mo, Eagle minor. Kung gusto mo pagid no nga magtaas-taas pagid ang imong tingog sa lalaki kabi, kung gusto mo ado kulang to kanimo ang iyang kwan, pwede mo man siya di makwa F minor. Mo niyo. Ang iyang pares ini A sharp minor. Tapos ang iyang pares pagid C. Lugar sang biki na zero ng pares na kung sa F minor makwa. Taas-taas siya. Ang palamang kutan untikin ng hostisya para sa pigado nga mga biktima. Kung manubo lamang sa panulok sang iba, tigay lungkuligan tapak-tapakun pa. Na para na sa mga kandon, ang cordial lang na naging share ko sa inyo na kung pwede nyo pala malagas, no? Na kung ano nga pitch, no? Ano nga key, no? Ang levels ng inyong buses, no? Kung daw kulang-kulang pagid ang taas na, pwede mo naman di madalaw. Diri ka naman sa F sharp minor, no? O kung G flat minor na siya. Ang F kag ang kwan, kag ang F kag ang G daw bilang tunga-tunga nila niyo. Ang F kag ang sharp kag ang flat, no? Flat sang G ang flat sang G, no? Sharp sang F. Siya. Kung dili ka makakuan, amor man ni pares na B minor naman ang iyang kuan, nga pares, no? Tapos sa iya naman nga kuan dili ka naman man. Ini mataas na ni siya. Bisan kita nga laki, yawan na ta. Pero kung mataas di mo tingog, pwede mo di matara. Pwede gani. Dili ka pagid sa G minor. Ini mataas pagid siya. Iti mas bintaha kung matangas ang imong tingog, diri mo kuwaon sa G minor. Ang palamang kutan untikin ng hostisya. Na mataas na siya. Okay na? Diri lang anay, amo lang na anay mo share ko sa inyo, no? Halin sa Eagle minor to gina ang natural naton nga iiya mo to, Eagle minor. Pero kung mataas ta ng inyong tingog, pwede nyo madugangan. Butang sa F minor o F sharp minor. Okay na? Diri na lang anay kita kutob, no? Sa sunod naman, may i-share naman sa inyo. Thank you for watching, no? Hindi kali magkalipat, no? Hindi ka mo mag-aalala sa pag-subscribe diri sa aton nga channel, no? Kaya mo lang na ang makabulig na diri sa aton. Kapay pa nga ang mga kuan nga ginaano nila ng mga ads, no? Hindi lang ninyo pag-escape, no? Igakalipay ko ninyo pag-subscribe, no? Kaga at least magkapadayon ining aton nga share lang ka ano lang kamo, comment lang kamo kung ano ang nga mga kanta ang gusto ninyo nga pamatian kagatagan taga-chord. Hayo obrahan ko na kasi sa sunod adlaw obrahan ko gid isang chord nga para may lantawan kamo kung ano yang mga pitag. Okay? Salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Bye-bye anay.